Hotline. Online Hotline. Isa sa mga nagabuligid sa Power Watch kag sa iban pagin nga mga grupo, the former councilor, Sir June Gamboa. Sir, kumusta ka na? Mayong aga, Sir Art. Mayo man, Sir Art. Upod ko sang grupo sang Amlig Kuryente. Nagtambong kami sa mga public hearing. Okay. So, bali, sir, ang Amlig Tubig, set up na ginaya. Ang Amlig Kuryente, why pa na iya sumunggid, sir, no? Ara na. Ara na. Abalo kang ining sineko issue, lawig na ni kayo. Galing ti, wagig kita gin tagaan niya as sa member of the Sangguniang Panglungsod kay ang committee chair sa Tuanay, isang committee on energy mo yung nagapugong sa aton. Okay. Sa pagkandak sang mga public hearing, public consultations. But nalipay ako nga sa sining bag-o nga chairman sang Committee on Energy, Okay. Councilor Palau, ginpatigayon gid sa ulihi ang amo nga public hearing. Yes. So, ano ang imo experience kapon? Ang nabasahan ko sa mga social media, labi na gid sa Facebook kagabi, kuan ko bala, lantaw ko sa Facebook, sining ko, nano inituod ni nga lumapasaka kuno kaso si former councilor June Gamboa against sa taga Sineco? Well, hindi na ya kaso na class suit na ya sa tanan-tanan nga mga konsumidor nga apektado. Sa sining pagsaka sang kuryente ta, ang patay sindi sang aton kuryente. Okay. Ang kadamo pa nga halit ang ginhatag ni sa aton sang Okay. sang Sineco. So, hindi lang balaya si Konsehal Gamboa o former Councilor Gamboa ang apektado sini. Correct, Hindi correct. kita tanan-tanan. So, class suit ini. Class suit, galiya mo na. all. Class suit. Yes. Medyo lawig na siya when you talk about class suit, Sir John, di ba? No. Meaning, representing the whole community. Representing the whole community because of the whole- issues ini nga palibot, dira. Mhm. Yes, for as long as these people apektado Aha. or naigo sang sining problema. Aha. So, So klaruhon ko lang kay mayo kay ikaw ya do akuan ka diri do imo ginilinyada kay ti LLB kaya sir mo parti sa mga kaso-kaso. So ang class suit kay para hindi mag-confuse ang tawo, ang class suit isa ini ka iga file no sang isa ka sang kabilugan nga mga apektado nga mga consumers sa Sineco. It is not only the kausa ni Councilor John kundi tanan nga mga apektado nga consumers diri amo ni maga-participar kang magapasaka sa panumbungon against sa mga Sineco amo nang gwa niya. yes. Now, representing those consumer members affected sa sining problema. Aha. Now, amo man ang kaso namon actually sa Basiwa. We represent the more than all those consumer member owners sa Basiwa nga apektado sang lawlaw nga serbisyo nga ginhatag sa aton sang Basiwa Prime Water na. So kita lang kita abi grupo abi o kung pila na da ka individual ang nagarepresentar para Yes, sa yes, kadamaan. yes. Na, amang So, saan mo ina pwede ninyo nga himuon na sir ang pag kuan sining class suit yun eh? I am joining everyone na bululigan naton ini tanan-tanan. You know what, concerted effort gani ning kinahanglan ta eh. No, all Okay. sectors sang society naton hindi lang kita bilang kiti you know ini siya entails cost mo makuha kita abogado, makuha kita papeles, ma-gather kita information. So in other words, this should be a concerted effort. Muna ko nga ang information dissemination ginapabalo kag ginalibot kag ginapaintindi ang tanan. Okay. Ang kaungdan sa sining nga kaso kag ang kaungdan sa sining nga problema. Okay. Kung diin gid nagsugod ang problema, ana muna ko nga we have identified already kung sino hindi dapat ang mga akusado. Aha.
ang ako niya nga nakita, the board of directors should be made liable. Okay. The former general manager, si Atty. Dan Pontevilla, should be made liable. Kay tungod siyang ilang nga aksyon, amo na ini banwa ang nang resulta nagsalalaka ang aton nga balayran. May ara kita unexplained brownouts or load shedding. Gin-implement gayon nila ang one bill policy. Wala pa inability nga i-refund kita nila gilayon sang 238 million nga refund. Hindi pa nila matag gilayon. Nag-avail sila sang kahapon lang na kumpirmar nga nag-utang sila banwa 135 million. So ang malukdo sini ang mga konsumidor. So ini dapat may pasabton kita sini kay because otherwise Sir Art, wala na sang may impunity na ang aton nga mga public officials or mga aton nga mga leaders. We need to set an example, no, na kung sa din they have to be made accountable. Okay. Amo na bla siling tang ang aton nga mga officials, they are acting with impunity nga, they are above the law, they cannot be reached to account ang ilang mga kapaltahan nila. So dapat butangan tanan ni isang ehemplo nga hindi na sa lain na somebody has to pay the set a precedent na lang ng example. Okay. Kasi tanan nga mga officials tanga hindi ka mo daya pwede ka pinagusto. Pundoy na ya sang publiko. So you see, amo na siya kung nga we need to file criminal case against these people. Okay. Not for anything, nga siling ko abing na lagsong kung sila. No, we need to set an example, a precedent. Setting an example sa tanan-tanan naton nga mga opisyales. Kaya elected man na ang mga board of directors ta. Di ba? They were elected in office, so they are accountable to the people. So dapat ihimpluhan tagid ni, kaya otherwise tanan-tanan ni naton nga mga opisyales, leaders ta, masiling na lang nila kagam pinagusto na nato sila pag gusto ko. So, manawag na kami sa imo for some update kag partition ni kay because this is a very important man kung party no sa gina-expect nimo nga concerted effort nga dapat maintindihan man sang mga consumers, mga bakulon ini nga lihok kay kabalo ka ang ibanti sinila. Wala na kami timpo para sa amo na pero pareklamuhon mo perte pero kung may mga lihok kay mo ganiti galain dayon ang hunibla konsilor. Yes, amo gid ina Sir Art ang pinakamasubo sa tanan. No, the culture of indifference wala kita alabot once. But then again, kung ara na gani, perti ang alboroto, tang reklamo ta. Puti as one of the convener or leaders ng sininga grupo, ati, kung course, palabaan ko man ang pasensya ko sa pag-explikar, tao. No, group by group na ganing libot ko yan. Gabi, no? Group na. Oo, wala ka isiling din nila nga ban gani, may mabatian kapada. Rin naman siya. Yes, honestly speaking, ari naman siya, gahod naman siya. But, you know what, Sir Art Area, kundom nila hapos. All the while they thought nga easy kakaapos ini para sa kutob sang naga bato. Hindi lang si Gamboa. Kutob sa nagabato kasi naga pakigaway sa sining mga isyu. Okay. No? Convenience-wise, apektado ang aton pangabuhi. Ang relasyon ta sa aton nga mga kaupod, mga amigo, taman ni sila. But then somebody has to take the courage to explain. Ispikar ni kay Baloka, Sir Art. Ika nagagunto, kagaway panini naton makita ang foreseeable future kung ano ini nga halit sa uli, kung padayunon pa ini nakon. Amo na ni ang pinakahalit sini nga i-privatize na kag ibaligya na ni nila sa isa ka pribado nga kumpanya. Okay. So, we have to be forward-looking. So, although silingon ta nila nga dissidents kita, basi naanad kita ya sa pangaway lang nga pangaway, no?
As a matter of fact, binakapoy naman ko gani. But Daw kita ko ba ni Simo naligad, hindi ka man niya palaway, kilayo pa man niya, ka nga yuhom ka na magani, may makita ka? Oo, puti, these are all issue related. That is Yes, personal. yes. Oo, I hope naintindihan na sa aton ng mga utod diri. Aha. So, anyway, rather than to remain subservient, submissive kita, pag gusto na to sila, bala ka mo to, kasi kuya, Okay. pinangabuhi, makusang taway, but we cannot allow that, we cannot tolerate that. Yes, sir. Mula na nga, Coach, right? Sige. On that note, good luck sa imo kag have faith ang tao gapamati kay kay former Councilor John Gamboa ano man ang imo sininga ibungat because they know nga this is a public issue no kon iyas ang consumers issue which wherein ang tao ya gusto makaibalo sila relevant sa pagpangabuhi sa tao galing ta mo na kung kaisa kung paano sila i-convince to participate amo na ang isagid ka mission subong ni Councilor John kag mission tatanan Councilor salamat former Councilor John salamat gid sir ay nautod siya Sir John Hotline. salamat gid sa time nagligad to na kay istoryanay misla ni do nag-guest mo sa Action Boy last week no nakadto di siya papisan ni siya. Ang nailawan ko kay former Councilor John, ang iyang aros kaldo. Siya na yung luto mo. Sir John, siling ko thank you sa time. Basi makakitanay tayo mga ka-coffee. Maka-istorya ta over a cup of coffee. Kaya naligan do si Action Boy lang imong kantuan di. Yes, sir, anytime. Yes, salamat gid Sir John, kag good luck sa imo. Yes, sir. Salamat, Gid. Bisitahan ta kada sa imo nga kalanan. Ate, Salamat, sige, Gid, sige. kag maayong aga. May ngaga. Hotline.